Siyudad sa Bacolod sa atong Pebrero 19 sa may Bacolod City Police Office. Sunod ng Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe Malong matapos ang pagpatigan sa press conference ni Espinido gin pasumitar sa siyang written explanation pagiya inigin na pasa nagligad nga Lunes. Sunod kay Malong gin padala ang nasambit nga dokumento sa Regional Investigation and Detective Management Division kag dito nakita nga may probable cause para ipaidalom sa summary hearing sa Espinido bangon sa paglapas sa gag order nga ginapapanaog ni PNP Chief General Archie Gamboa. Sa karon yara sa floating status sa Espinido kay nagapabilin sa Regional Personnel Holding Accounting Unit. Madumduman sa Espinido ang nalakip sa listahan nga ginaligar embolbado sa illegal nga droga. And nag-conduct sila sa pre-charge investigation. Dira nakita nga may probable cause to pursue the summary hearing or summary proceedings against Police Lieutenant Colonel Espinido for his violation of media protocol. Dapat yan si PRO 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joem Malong. Gintapungol sang isa ka priso ang pareho sini nga priso sa Bureau of Jail Management and Penology sa Barangay Takuling, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Jail Chief Inspector Jairos Duhilio o kon Jairos Duhilio, nagapang limpyo ang priso nga si alias Bebot. Bangod nagapaminta ang BJMP sang nagapalid padulong sa isa ka priso ang yabok nga ginkaakig sini. Dugang pa ni Duhilio, nagdako ang problema sang duha bangod sa sutsot o kon gatong sang iban pagid nga mga priso. Ginakilala pa kung sino ang nagpanapungol bangod wala sang may nag-ako nga priso. Tingwaan man ni Duhilio, iseparar ang duha para likaw sa dumtanay. Sa dugang pang balita lokal, nagsaka sang 7% ang business registration sa may siyudad sang Bacolod matapos ang 2 ka bulan nga business one-stop shop o kon boss umusan nagligan nga Enero 2 to Pebrero 29. Sunod kay Stella Rose Rayos ang pamuno sang Permits and Licensing Division naglambot sa 20,953 ang mga narehistro nga negosyo sa Bacolod, mas mataas kung ikumpara sa 19,572 sa unang nga 2 ka bulan sang 2019. Ginpathag di Rayos nga dakong nabulig sa pagsaka sang business registration ang ginhimo nga tikang sang syudad nga pagsira sa mga negosyo sang 2019 nga nag-ooperate nga wala sang business permit. Sunod pa kay Rayos, nakaproseso na sang business permit ang halos tanan nga negosyo nga una ginpasira sang syudad sang 2019. Epektibo Marso 2 sa konsumong adlaw, papanaugan na sang syudad sang 25% nga surcharge ang mga ulihi nga magproseso sang ilang permit. Natala na naman nga mag-convene ang mga miyembro sang Joint Inspection Team o kon JIT para sa pagpatigayon sang inspeksyon. Ito nga collection, syempre nagdako siya kay titungod nga nag-increase, and at the same time, kumbaga nga ton nga mga taxpayers subong daw nagid sila nga magkuha sang business permit, kumbaga nang aware na sila gapati man ko nga nga do na restore taman ang business confidence. Dapat yan si Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos. Ginamonitor sa karon ang 20 ka persons under monitoring kon PUM sa syudad sa Bacolod angot sa coronavirus disease o kon COVID-19. Sa press conference, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force, ang 20 ka mga PUMs ang ginalakipan sang 19 ka Pinoy kay isa ka foreign national nga voluntaryo nga nagpalapit sa City Health Office mangud may travel history sa iban nga pungsod. Ini ang ginalakipan sang 13 gikan sa Seoul, South Korea, 4 na gikan sa Malaysia, 1 gikan sa Singapore, 1 gikan sa Thailand, kag 1 gikan sa Japan. Sunod kay Tan, ilagi na kabig nga PUM sa 20 bangod nagikan ang mga ini sa mga pungsod nga hindi man restricted sa COVID-19. Ginpatag ni Tan, wala sang sintomas nga nakitaan sa 18 ka mga PUMs, may 1 nga gindala sa hospital bangod sa pneumonia, kag 1 ang nagbatsyag sa pag-ubo. Sunod kay Tan, ang 14-day home quarantine ang nag-umpisa sang ang PUM ang naghalin sa pungsod nga ilagin kadtuan. Sa dugang pang balita lokal, gina-verify sa karon sa Ninocpo Provincial Director Colonel Romeo Baleros ang text message nga inadabaton na angon sa 2 ka mga pulis nga nakita nga nagabulang sa banwa sang Moises sa Padilla kag Hinubaan. Sunod kay Baleros, sa piyak nga ginpagi lang sa text message kag wala sang supporting evidence kang isang litrato para mapamatudan ng report.
Nagpadala na sa intelligence operative si Baleros sa mga nasamit nga lugar para mag-monitor kag makakuha sa mga video footage hag litrato kun mayara gidmana. Suno kay Baleros, kinahanglan nga i-verify bangod posible nga isa lang ini kasahi sang pangguba sa kapulisan hag sa karon wala pa siya sang may nabatan nga report gikan sa intelligence operatives. Kung mapamantud-an nga formal sila nga imbestigahan kag posible pa mga tubang sing kaso administratibo. Ginpathang ni Baleros nga sa piyak nga ginapatigayon ang bulang sa lehitimo nga bulangan. Yara sa ila pagsulundan bilang pulis nga hindi magsulod sa mga kaangay nga lugar. Kasubo sa mga nawong sa mga drivers ang tricycle nga nagabiyahe sa Buanga Cory padulong sa Lopez East Burgos Circumferential Road matapos nga mahibaluan nga gindumili sang Department of Interior and Local Government ang paglabay nila sa mga national highway. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, nagahingyo sila sa bulig sa local government unit nga mahatagan sila sa palangamuyan kung dalayon hindi na sila makabiyahe. Karon nga daw Martes istrikto o kung sa buwas nga daw Martes istrikto nga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang pagpanakop sa mga tricycle, e-bike kag tricycad nga nagalabay sa National Highway. Suno kay bitaw kag Traffic Management Unit Head Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, tutukan nila anay ang circumferential road dugang pa niya Asiboche nga una nila nga dakpon ang mga nagabiyahe nga tricycle nga wala sang prangkisa, e-bike kag tricycad. Luyag pa hibaluon kag iplastar na Asiboche ang mga tricycle nga nagabiyahe Buanga Cory padulong sa Lopez East sa Burgos Circumferential Road bangod may prangkisa ang mga ini. Sa nabaluan nga ginmando sa Department of Interior and Local Government nga dumilian sa National Highway ang amo nga mga salakyan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise ini magalibat ka mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 bawala DTX 500 ang nagatino sa mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubos sa mga blood sugar bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Ganit sa mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes mag DTX 500 capsule. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Kasunod sa mga balita nga kodita sa liderato sang manubong nga panalgan sang Kongreso nagpatuman sang pagbalasa sa mga matagas nga posisyon sa Kamara. Una nga ginkakas sa pwesto si Davao City Representative Isidro Ungab nga ginkakas bilang chairman sang House Committee on Appropriations. Ginbulos naman sa pwesto ni Ungab amo si House Committee on Games and Amusement Chair Eric Yapa. Si Abra Representative Joseph Bernos ang ginbutang sa pwesto ni Yapa bilang chairman sa Committee on Games and Amusements. Gingkakasman sa pwesto si Mindoro Oriental Representative Doy Lechon bilang head sa contingent sa House of Representatives Electoral Tribunal. Ginbulos naman sa nasambit nga pwesto si Kabayan Representative Ron Salo. Una na ang ginhangkat ni Lechon ng kampo ni Cayetano nga hingadla ng 20 ka mga kongresista nga ginaligara gintanyagan sang pwesto kag budget ni Velasco. Si Ungab naman ang ginatudlo nga nag-report kay Presidente Rodrigo Duterte kag DBM sang bilyones pesos nga parking funds sa 2020 para sa mga mamalidha nga malapit naman kay Cayetano kabang danan nga ginbalabagan ang proyekto sang mga distrito. Nagalawom si PDP Laban spokesperson kag Deputy Speaker Johnny Pimentel nga hindi madayon ang report nga deklarar ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga ibakante ang tanan nga posisyon sang Kamara kag manawagan sang eleksyon. Suno kay Pimentel, unfair para sa ilang mga miyembro sang PDP Laban nga nagaanto sa bagay nga wala man sila sang ihibalo. Dugang pa ni Pimentel nga siya kag si Deputy Speaker Pampanga Representative Aurelio Gonzales ay nagabay sang appointment kay Cayetano agod at hagon ang nasambit nga issue. Ginpahayag pa ni Pimentel nga handa ang mga miyembro sa PDP Laban nga magperma sa manifesto nga nagasuporta sa House Leader. Una diri ginpahayag ni Cayetano kag sa mga kaalyado sini nga ang kampo ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco amo ang sa likod sang Oscar Plot kag ang gingamit nila nga rason amo ang issue sa ABS-CBN franchise kag nagpromisa sang budget. Sa iban nga balita national, ginbatuman ng lockdown sa Vera Mall sa Green Hills, San Juan bangon sa insidente sang pagpangluthang sa sulod mismo sang mall. Sa tweet sa mga netizens, nakabati sila sang lupok sang armas luthang sa lugar. Ginkompirmar naman ni San Juan City Mayor Francis Zamora nga base sa inisyal nga report sang San Juan Police. Isa ka security guard nga anay nagatrabaho sa mall ang albado sang armas kag granada. Sulo kay Zamora nga mayara ini sang malapit 30 ka hostage kag isa ka gwardya ang napilasan nga gindala na sa Cardinal Santos Medical Center. Ang suspect isa ka absent without official leave kun awol nga gwardya nga ginkakas na sa serbisyo. Liwat nga magasapol ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease buwas nga adlaw Martes para istoryahan kag desisyonan kung magdeklarar sing travel restrictions sa iban pa nga pungsod nga may mga kaso sa coronavirus disease ukon COVID-19. Sunod kay Department of Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergiere, sa pagsapol buwas ginapaabot nga magatambong ang mga high-level officials agud talakayon ang travel restrictions nga ipatuman kaangay sa Japan. Apang ginklaro ni Vergiere nga wala gina-single out o kung ginalantaw lamang ang Japan tungod may iban pa nga mga pungsod nga madamo na sang kompirmado nga kaso sa COVID-19. Una, nga ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles nga magluwas sa Japan pagadesisyonan sang Interagency Task Force kung dapat man nga magpatuman sang travel restrictions sa Italy kag Iran. Una sa balita, una sa aksyon.
Las 6:22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sang mga balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable at pagbalita Una sa aksyon. Kag sa aton balita international, liwat nga nagpalupad sa nga hindi pa matuman nga sa isang project sa North Korea. Natabo ini duha ka adlaw matapos pangunahan ni North Korean leader Kim Jong-un ang artillery drill nga tuyo i-testing and combat readiness sa frontline units sa Pyongyang. Ginkumpirmar sang Joint Chiefs of Staff sa Seoul ang panibag-o nga paglunsar sa projectiles. Ginahibalo pa kung ano ang sahi sang projectiles nga ginpalupad sa Pyongyang. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, nakahimo si LeBron James ang triple-double performance para pangunahan ng kadalagan sang Los Angeles Lakers kontra New Orleans Pelicans sa score ng 122-114. Wala nakahampang star players ng Pelicans nga si Anthony Davis nga nag-average ng 36 points bagon sa ginabatsyag nga sakit sa iyang tuhod. Si James naman na nakascore sang 34 points, may 13 ka assists kag 12 ka rebounds kag nagdugan naman si Kyle Guzman sang 20 points para sa Lakers. Sa bahin sang Pelicans, nangunang rookie nga si Zion Williamson nga may career high nga 35 points. Nakabansi pa ang Pelicans sa third quarter sa score nga 96-93 pero nabawian sila sang Lakers sa ika-apat nga quarter. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginpaidalam sa self-quarantine ng South Korean singer nga si Chong Ha. Ini matapos nga duwa sa iya staff ang nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19 pagkatapos ng ila show sa Italy. Sa pahayag sang MNH Entertainment, bago lamang nakatapos sang show sa Italy si Chong Ha, kag pagbalik sa South Korea, duha niya ka mga staff ang nagpositibo sa sakit. Ang singer ang negatibo naman sa sakit pero base sa mando sang Korea Centers for Disease Control and Prevention, kinahanglan niya nga magpaidalam sa self-isolation. Bangod sini, kanselado na ang tanan nga nakaschedule nga show sang singer. Una sa balita, una sa aksyon. Action Day, balay gamay lang naton nga update. Baby girl ang ginbunag nga bata ni isang actress nga si Anne Cortez. Bali nagbunag ini siya subong dito iya sa Australia. Action Day since nga nagbakasyon ini siya, nagligad nga bulan or bulan awi sa Desyembre tuig 2019. So congratulations. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian hanggang bugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Marso 2, tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!